Myself a ball. Deka, ano doon kanta ni siya, oh. Nag-greet yung kanta sa happy birthday. Okay. Eboy Sarabia, kag Atia Kim Iriman. Hindi akong birthday rin na Bella. Kay Aksyon Brian, birthday sumo. Kag May June Galve, Desendario, classmate, may aga dira sa imo, no? Kag si Bayboy Villasor, natamyaw man ni Miss Jinky de Alagdon. Kag si tanan nga mga miyembro man sa AFC, Marilyn Tibag sa Japan. Kag Ray Marswatu Imperial sa California. Good morning sa inyo, no? Kag sabi ko ni Renabel akon, o sige. Sally Aoki de Sousa, balo ko talag sana ko ga-celebrate sa birthday kay para nga hindi tadali magtaas ang edad la. No? So talag sana every ko 4 years na niya ga-celebrate sa action board. Every leap year. Ga-celebrate sa iyang birthday. Magsalanta kay kung sa ko, muna sa aking birthday ka. Saka man edad mo, pero galing kaya anong diferensya magsaka edad mo? Importante, gahubi ng iyong mga tsura. Muna siya. Sang-sanga, wala ka sakay mo edad, pero tsura mo. Kalain. Melchor Melos, good morning man dala sa imo sa Bago City, no? Kay Noy Arwin Dicatoria Gonzales, good morning man. Happy birthday ko kay Aksyon Brian, nalin kay Miss Jinky de Alagdon. Okay? Yeah, wave show. Ate, sige. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 10 minutos sa nagaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sa mga balita lokal. Arestado ang isa ka security guard matapos ginaligar ginimuslan isa ka cashier sa siyudad sa Bacolod pasado alas 9:30 ang takna kahapon sang aga. Ang ining suspetsado nag-edad sang 31 anyos samtang ang biktima nag-edad sang 19 anyos. Sunod sa kapulisan, gindala sa suspetsado ang biktima sa ginarentahan nga balay, ginubahan, gintiklod sa katre kag ginhimo ang paghimulos. Ang biktima ang yara karon sa kustudiya sa Bacolod City Police Office samtang ang suspetsado adarak pa naman sa kapulisan. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod sa sining suspetsado, ginaligar sini nga nagpasugat ang biktima sa ila balay bangod nga malapit lamang ang ginarentahan nga balay sang suspetsado sa ginatrabahoan sa biktima. Ginaligar sini nga naghapit sila sa balay agud magpahuway. Ginaako sa suspetsado nga nag-ayo siya nga maghalok sa biktima apang wala nagpasugot kag wala na ini nagpamilit pa. Duran pa sa sining suspect, wala ini nagalaong nga ireklamo sang biktima bangod nga wala man sang may malain nga natabo sa ila kag nagapangaluyag siya sa biktima. Sa karon ginahulat pa sang kapulisan na resulta sa medical examination, antes ipasaka ang kaso. Nag-umpisa na ang syudad sang Bacolod sang house-to-house COVID-19 vaccination. Nagligad niya semana. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sang Bacolod EOC, ila gina-intensify karon ang mobile vaccination pagi sa pagpadulong sa makapurukan para makapabakuna sang madamong nga tawo. Dugang pa ni Sorongon ang kada mobile vaccination ang mas specific nga lugar o kung may specific nga lugar ang ginakatuan para sa vaccination. Ginpayag ni Sorongon sa tion nga matapos na ang quarantine o isolation period sa mga unvaccinated ila man ini ginapangabay nga magpabakuna. Ginalauman ni Sorongon nga matapos bakunahan ang target population nga 424,000 tubtob magtakob ang
tuig 2021. Nagapabilin nga problema sa Bacolod EOC ang mga nagapalapta sa fake news kag mga anti-vaxxers. Intensify naman subong ato nga mobile vaccination because we are now doing our house to house bakuna sa kada barangay purok para at least mas malapot na pagid ang mga wala na bakunahan. Kabahin sa pagpahayag ni Dr. Chris Sorongon. 350 kamatao lamang ang ginakomodar sa Bacolod Comelec kahapon nga adlaw Lunes sa bangod sa ginapatigayon nga ERB hearing. Sa interview sa Aksyon hotline, ginbay ni Bacolod Comelec Election Officer Attorney Katrina Kanya nga ginatunga lang nila ang ila staff rason nga ginbuhinan ang gintugutan nga makaparehistro. Karon nga adlaw kung kahapon nga adlaw tubtub karon nga adlaw Oktubre 19, ginapatigayon ang ERB hearing sa pila ka mga nagparehistro nga may nagapamatok. Ang voter registration karon nga adlaw ginapatigayon sa Ayala Malls, Capital Central. Sa iban nga balita, lokal dead on arrival sa hospital ay isang empleyado sa San Carlos City, Negros Occidental Local Government Unit matapos ginluthang sa tubang mismo sa City Hall malas 7 kahapon sa kaga, Oktubre 18, 2021. Ang biktima ang ginkilala kay Maria Elena Peke, ginabulubanta nagaedad sa 40 anyos, balo kag nagapuyo sa Pili Street, Barangay 2 sa Amuman nga syudad. Ang mga suspect wala pa makilala bangod ini nakasuksok sang helmet. Sudo kay Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan, hepe sang San Carlos PNP, si Peke sakay sa tricycle padulong sa iyang trabaho sang sugataon sang riding in tandem kag ginluthang igo sa ulo sa makapila ka beses. Dugang pa ni Baybayan nagatingwa sila nga makakuha sa nga footage sa mga closed circuit television o CCTV sa lugar sa insidente. Dugang pa ni Baybayan ang bana sang biktima ginluthang man kag napatay sa nagligad nga bilula apang napreso naman ang suspect sa karon. Naka-alerto sa karon ang Philippine Coast Guard para sa tigkalalag sa din ginapaabot ang pagdamo sa mga biyahero. Sunod kay PCG Negros Bradco Port Commander Chief Petty Officer Loe Campaner, nagabulig ang ahensya sa local government unit labi na sa pag-check sa mga dokumento sa mga biyahero gikan sa Manila kag siyudad sa Iloilo antes tugutan nga makasulod sa siyudad sa Bacolod. Ginpanumduman ni Campaner nga siguruhon sa mga inbound passengers ang dokumento nga na-require kung wala sa problema sa biyahe. Sa executive order yung paggawa naman ni Bacolod City Mayor Evilio Jr. Dia, ang Bacolod noon nga fully vaccinated, ginapangitaan na lamang sa online backtrack registration, online health declaration, SPAS, valid personal ID, kag COVID-19 vaccination card gikan sa Bacolod. Ang hindi naman taga Bacolod nga fully vaccinated, ginapangitaan sang vaccine certificate nga in-issue sang Department of Information, Communications and Technology, online backtrack registration, online health declaration, SPAS, kag valid personal ID. Voluntaryo naman nga nag-surrender kahapon sa mga otoridad ang mag-amay nga lunsay miyembro sa CPP-NPA sa Southern Negros. Ang mag-amay mo Sunday alias Kakol Reynald, team leader sa na-dismantle nga Southeast Front sang Komiteng Reyon Negros, Cebu, Bohol, Siquijor. Upo ang iya duwa ka bata nga si alias Ka Eman, 23 anyos, kag Ka Juni, 20 anyos, lunsay miyembro sa unit militia. Sudo kay 302nd AD Commander Brigadier General Leonardo Peña ang nagpalapit ang mag-amay sa makatapos ang 11th Infantry Battalion, Philippine Army, kag Philippine National Police sa Sitio Nahayag, Barangay Talalak, Banwas, ang Santa Catalina. Voluntaryo man yung surrender ang isa ka unit sa M14 kag mga subversibo nga dokumento. Zamboanga Peninsula gin-classify bilang nagaisanon kalang lugar ngayon paidalom sa high risk classification. Samtang 4 ka Chinese national patay sa bypass operation. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio.
Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of BYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, BYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of BYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry. Sige, may aga na kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, no? Sa kay Lito Dayap, may aga dira Russell Gomez, kag kay Ronnie Villanueva. Good morning kuno sa HMOM Medical Specialty Center Talisay City. Sa ila dira mga doctors, mga nurses, kag staff, kag of course sa iya asawa nga si Carol. Mabuhay Aksyon Radio. Sige, thank you man. Mabuhay ka man, Ronnie Villanueva. Dennis Nostro, good morning man. Si Joe Dialagdon kag Lulit Dialagdon, good morning dira. Kay Karina Villaflor, Aldrich John Apil, Aljon Apil, Jean Dialagdon, Jane Nagor, Rose Villaluna, Florence Mallorca Refuela, Tata Likasanya kag John Asnet Refuela. Good morning da sa inyo. Kay Merly Gonzaga, sa kay classmate ko da, Jean Buarom, good morning man. Sige, Action Doors. Good morning man kay Robert Roma, kay Patrick Makalipsay. Good morning Action Dorel. Happy birthday Subong. That's the birthday niya. Gabriel Makalipsay, relocation. Face LA, La Carlota. Okay. Sige. Sige. Happy Happy birthday, birthday. Gabriel Makalipsay. Yes. Erlinda Geroy Imalay, good morning. Shout out lang kay Jerry Imalay, gapamatigid subong sa Handumanan. Medyo gina yan, di. Diba, Handumanan. Nagkakadumduman ko yung nadaan ng drama nga Handumanan, bala. Sang isa Cebu na siya, kambanon. Cebu na siya mong... Awa. Nga ha? May aras na drama, mga handumanan sa isa ka... Sa kaaw. Ambahanon.
awit na tayo sila. Awit sila. Muna yung pamatian, may permis ang lola ko. Mhm. So, kakabatian ko rin every 2 p.m. ginasang una. Okay. Kaya dito sa Mindanao, mong hindi pwede makapamati. Hindi to labot, Aksyon Radio. So, Cebu ang ginapamatian. Okay. Arlene, Miss Chona Cordero, good morning man. Happy birthday ko kay Sally Di Sousa. Ay, happy birthday, Sally. Happy birthday kay Randy Arshaga Santisas, always listening. Si Ronnie Gave, good morning lang, coffee tawad. Tagawad. Okay. Sige. Thank you, Rona. No? Sige, alam na pangapi kag sige, alam na monitor. No? Yes. Good morning man kay sis... nabasa mo ni si Sir Chermelos, no? Galing. Good morning. Good morning din sa imo, no? Sa kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, good morning, man. Yes. And kay Ma'am Luinga. Good morning, Ma'am Luinga. Ari ni sa kay ina man, no? Sige. Uy, takahapon nakakuha, no? Kasi karon na nga. Mayari pagigili karon, no? Meron pa, Ged? Karon, no? Schedule karon. Mayara karon na Mga bawi-bawi. sa Pamaskwa. Nalipatan tagapon ang aton nga sa Pamaskwa. Gani man, doon nalingaw tayo istorya. Lingaw tabi sang ano ganito Pero gapon. sa hotline na lang to ginano. Sa Pamaskwa. Wala schedule gapon ang hotline. Si Lingko, dra na lang sa imo. Sige. Lebeth Salidio, good morning mandira sa imo kag pangapina, no? Ako dito kapangapi ka na wala pa? Wala, hindi lang tanay mga coffee sa bar. Nga man. Wala lang ka doon, hindi ko feel. Ang imo gali na yan din. Depende na sa feeling ko mag-coffee. Feeling. Okay lang. Okay lang ako na nung imo yung feelings. Jati feelingera ka nga daan. Nakalain. Pero kay Kuya Kabaya, tigid Kuya Aksyon Boy. So, T-lady. Ano? T-lady. T-lady. Di ba? Oo. Makatigi Kuya. Amo na pa na si mo ganit T-lady. Tingnan anong gusto mo tawag ka T-girl? Kala isang tigid. Tingnan mo nga T-lady. Ano na yung T-person na lang. T-person. Tingay para nga makuha natin ang gender bala. Wow. Kung lalaki, kundi T-man. Na T-man. T-woman. Tingnan doon, hindi maguro kung T-woman. Mga T-lady lang. Din ka pili kabi T-lady, T-woman, T-girl. Ay, abo. T-Dorel. Or Dorel T. Nakalayo yung Dorel T. Fit Dorel. Sige. Jeril Gadudo, maaga man dala sa imo kag kay Erlinda. Sige, ari na sabi sa kanami magpamati sa matigong nyo kun aga kay ka fresh gid. Uy. Ka-fresh gid. Bagwalin sa ref. Thank you gid, Miss Erlinda. Kung na bagwalin sa ref hindi fresh siya, kinahanglan bagwalin sa kuan. Alin sa tulog. Kalain man daan ko dapat fresh ka gid everyday, especially sa aton nga work Aksyon Boy. Correct. Law ay man nga basa tadi ka pang gin pahayag. Diba? So una pa na yan sa wala pa ta Facebook live, pwede pa tayo kamamo na yan. So wala pa ka panghusay, pwede na ka newscast, di ba? Pwede gani makasando ka lang. Oo, sa una. Pero subong do ka, hindi na siya pwede. Hindi na siya pwede. Phil Alonsagay, good morning dira sa Tokyo, Japan. Mag-aga. Yes, upod kay Ma'am Eleanor. Yes, Ma'am Eleanor Fukuda. But sana nis na makapuli man. Kasi subong travel, subong hindi magpasulong travel sa Pilipinas. Hindi naman sa, why na gani quarantine, no? Hindula na to. Nasa mga fully vaccinated. Hindula na quarantine, di ba? Mutong gin-announce na ligad ni Secretary Roque. Naglagan si Roque, senador, wala no? May nag-file? Okay. O, sige, standby na kita sa aton nga mga balita nasyonal. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod
sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:30 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginanunsyo ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga nagaisahanon ang Zamboanga Peninsula sa Marion sa Pilipinas nga classify nga high risk sa COVID-19. Sunod kay Vergere, kalabanan sa Marion ang may negative 2-week growth rates apan nagpabilin nga high risk ang average daily attack rates o kon ADAR. Sa datos, ang Zamboanga Peninsula may kabilugan nga 3,099 kaaktibo nga kasos ng COVID-19 kag 9.24 ang ADAR sa kada 100,000 nga populasyon. Ginaberipika sa Department of Health o DOH ang report angot sa adverse effects sa kabataan ginbakunahan batok sa COVID-19. Suro kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere naglabot sa 1,509 kamang nag-edad 12 tubtub 17 anyos ang nabakunahan tubtub Oktubre 16. Sa mga nabakunahan niya pedya, isa ang may high blood pressure pero nagnubo ang makaligad ang duwa ka adlaw. Isa pa kagin bakunahan ang may allergic reaction nga madasig man hatagan pagtamod kag may duha nga nagbatsyag sa stress related reactions. Gin klaro ni Vergere nga ang mga adverse events hindi pa opisyal bangod kinahanglan ibutang paini sa system sang Food and Drug Administration. Adlaw sang Biyernes, Oktubre 15, sang ginumpisahan ang pilot run sa pediatric COVID-19 vaccination sa mga kabataan nga may comorbidity. Patay naman ang 4 na Chinese national sa bypass operation ng patigalan kahapon sang aga sa siyudad sang Angeles, probinsya sang Pampanga. Nakumpiska naman sa otoridad ang 38 ka kilo kung 262 milyones pesos nga balor sa ginasuspensyon Shabu sa mga napatayang kilala nga sanday Erboke, Wang Gidong, Uyan Shen, kag Kayabing. Magluwas sa droga, anak ko ang mga 4 ka kalibre 45 nga armas sa kalutang kag cellphone. Ang operasyon ng pangarahan sa Philippine Drug Enforcement Agency.
Again, pahayag sa broadcaster kag senatorial aspirant niya si Rafi Tulfo nga gintanyag niya kung gintanyagan siya ni Senator Manny Pacquiao nga maging running mate niya bilang vice presidential candidate sa 2022 election. Pero kay Tulfo wala niya ginbaton matapos ipahayag sa senador tama kadasig kung gilayon siya nga magpapili sa pagka-vice presidente. Isa pa sa ginpahayag ni Tulfo among hindi niya pwede kontrahon sa politika si Presidente Rodrigo Duterte tungod abiyan niya ini. Sa karon parte sa senatorial slate ni Pacquiao si Tulfo. Si Deputy Speaker kag Buhay Party List Representative Lito Atienza ang katandem ni Pacquiao bilang Vice Presidente. Nag-resign na bilang Bases and Conversion Development Authority President si Vince Dizon na epektibo Oktubre 15. Ang impormasyon ginanunsyo kaduhan sa hearing sa Senado may kangtanan sa ginadusok nga 2022 nga pondo sa BCDA. Antes ginendorso ang pondo para sa plenary approval, nakapamangkot pa si panel chairman Senador Sani Angara angon sa pag-resign ni Dizon sa pwesto. Ginkumpirmar naman ni BCDA Executive Vice President Aileen Sosa nga nag-resign sa pwesto si Dizon. Kag sa katapusan nga balita national, ginhingyo ni Senadora Leila de Lima sa Senado nga iduso ang constitutional power kag kondenahon ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte sa iyang mga gabinete nga hindi magtambong sa hearing sa Senate Blue Ribbon Committee angot sa ginasiling Pharmaly scandal. Again, file ni de Lima ang resolution o Senate Resolution number 931 para sa sense of the Senate nga nagakondenar sa memorandum nga may petsa Oktubre 4 kag ginpagwas ng Office of the President. Suno kay de Lima paglapas ini sa kinamatarong sa Senado nga makapatigayon sa hearing in aid of legislation ang mando ni Duterte. Suno pa kay de Lima ginadalokan man ang publiko sa insaktong impormasyon angot sa issue. Standby na sa Action Reports, second portion. Upod ka Aksyon Brian Morden. Magabalik kita sa Action Balita Morning Edition. Upod ka sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Tag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon